arestado sa inyong mga Ilonggo Caps kahapon nga adlaw. So nagdangat sa 33 ka wanted person ang arestado humalin sang Lunes hasta kahapon nga adlaw. Kag subong man no, madamo man kita sa recoveries or apat na karmasutang kag isa sinig explosive ang nerpa man no, sang inyo sining mga Ilonggo Caps kahapon nga adlaw kag nagdangat na sa 12 tanan karmasuthang kag duwa na tanan no ka explosives ang natigayon nga ma-recover alin sang Lunes hasta kahapon nga adlaw Miyerkules. Siyempre, calendar of activities in relation sa national kag local election 2022. Kag of course no nagapadayon ang aton nga liquor ban diri sa probinsya sang Iloilo inin magapadayon tubtob Enero 31, 2022 based man sa executive order sa aton sining nga provincial governor Arthur Toto Defensor Jr. Sa executive order 002-B. No, siyempre pagdalon man napon sa inyo ang COVID case bulletin sa probinsya sang Iloilo as of January 19, 2022. Kag of course no mga padayon ng aton sin announcement regarding sa vaccination rollouts sa probinsyano nga nagapadayon dira sa West Visayas State University Cultural Center kag of course sa Robinson's Place Pavia, Iloilo. Siyempre, reminder sa alert level 3 quarantine status ng probinsya sang Iloilo. Pag aton man pagadalon sa inyo ang mga panugyan kung ano ang aton pagabuhaton kung ikaw naging biktima sa panglugos. Kaga speaking of panugyan no, mayara man kita nga mga panugyan or mga tips no sa sa mga teenagers nato no nga nagapakigwag meet no sa ila sining mga textmate, mga chatmates, magata kita karon nga tips para sa inyo sining nga safety kag security. No, kag syempre aton maniglit dira ang aton 43 ka mga police stations kag duha ka mobile force companies. Good morning sa inyo kag Vin bago ko mag-start no, na-miss ko kamo no. Samtang nagapabalik ako diri sa Iloilo na flat tire ako, no? Kung gusto ko gid pasalamatan ang mga tawo nga nagbulig kay Lieutenant Maria Feomite, no? Kay Pingping, no? Thank you so much gid kay Tatay Ralphie Oropeo kag kay Tatay Nicanor Aldea dira sa Ibisan Capiz. Madamo gid salamat kung hindi sa inyo siguro karon sa hapon pa ako makabalik duty kay hindi ako kabaluin mag-change ang akong tire. Lesson learned, dapat makabalugin mag-change ang kariton o kung tire sang inyo nga salakyan, no? Taga-ulan-ulan pa naman kagina. Sa liwat madamo gid nga salamat gid Sir Ralphie kag Sir Nicanor Aldea. Kag praise God ma'am no nga nakadangat ka kag nakaingabot sa aton sining programa sa subong aga kag soon no magata kita sa mga tips kag mga basic for yourself or do it yourself na mga tips no sa pag check sa inyo or pag sa inyo sining mga salakyan no soon no. And then sa dugang man nato no aton man sining pag-acknowledge karon no ang accomplishments sang illegal nga sugal sang nagligad nga adlaw no na why naton maingtod gagapon no sa accomplishments sang aton sining mga kapulisan dira sa Banwa sa Miagao subong man sa Barotac Nuevo kag Banwa sang Gimbal Iloilo. Yes, aton man ipag-greet sang happy birthday si Edel Cortel, Edbert Gonzales kag si Jenny Kayabyab. Happy birthday po. Yes, happy birthday gid no sa tanan nga mga nagahiwat sang ila sining birthday sa subong adlaw no kag of course thank you so much man for viewing and watching no sa dira sa Prestige Comprehensive School dira sa Talisay City, Negros Occidental. Kag happy birthday man sa kay Sir Kirk Joy Padillos no nga nakahiwat sang iya sining birthday sa subong adlaw. Kag of course no ang the rest nga mga teachers no dira sa Prestige Comprehensive School dira sa Talisay City, Negros Occidental. No, kag syempre pagsalamatan taman ang aton nga mga technical staff kay Patrol Woman Pedraas at kay Patrol Woman Argilias. Yes, no, sa mga classmate nila dira no nga nagaulat-ulat no sang inyo sining or sang greeting sang inyo sining classmate no salamat gid sila no sa aton sining sa inyo sining suporta diri sa aton sining programa. Keep on sharing kag sa pag-like no sa tanan naton si mga 32,000 sa mga followers naton diri sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Thank you so much gid sa inyo padayon nga suporta kag like lang and share lang anytime no kay madamo kita sa mga posting nga gina-upload diri sa aton sining official page. Syempre kaupod man naton ara da si Ma'am Jaila Ro. Ma'am, good morning. Kag syempre kay Sir John Radio. Thank you so much. Yes, kag thank you so much man sa pagmonitor no kay Ma'am Police Staff Sergeant
Geraldine Magbanwa, kag of course sa kay Police Staff Sergeant J. Dogayo nga nakamonitor sa aton nga programa. Thank you so much. Kag sa kay Joris J. nyo dira sa opisina sa aton sini nga Provincial Director. Yes, no, sa kaungdan sang aton nga mga balita, no, gipangunahan ina ang aton accomplishments sang Carles Municipal Police Station, no, nakadakop sila sa nga top 5 most wanted person kahapon nga adlaw. Amo ining si Arnolfo Villa sa sala ni siya nga ginaligar ging akusar ni siya sa sala nga rape, no. Congratulations dira sa Carles MPS, syempre gipangunahan sang ila Chief of Police Major Nestor Bacuya. Kag syempre pasalamatan kag congratulate man naton ang effort sining officer on case nga si PMSG Christopher Balaan. Congratulations. Yes, congratulations. No, of course, no, congratulations man dira sa Barota or rather no sa San Dionisio Municipal Police Station tungod nga na-resto ning mga suspect or mga involved no sa hacking incident kagabi nga nagkalanabo dira no sa Barangay Kudyungan, San Dionisio, Iloilo. Ini bala ko mga rason, bala maminubog lang man ang rason mama. Ining una nagininom ining magbarkada ini sila, nagininom apat ni sila. Tapos ang ubog na siyempre nagainitay na padana sa isang istorya kag ginlabo ni ang isa nila kaupod no. And then pag gindala na sa ospital naman sila sa upod no. Samtang gindala to na sa ospital ng balitaan sang ginlabo ngayon ang sang tatay sang ginlabo nagkadto naman to karon ng tatay sang ginlabo nga biktima. Tapos ginlabo yung manining ng nabo. Bayo lang kay wala man sila maglataman. Outpatient department lang man sa ospital no sa Sara District Hospital. Kasang gidalain ning mga involved sa ninyo sa sining hacking incident kagabi dira sa Banwasang San Dionisio Iloilo no kag aton nina or bantayan ninyo karon sa aton sining ronda sa probinsya. Kag syempre reminders pa may record ban pa kita. Kag sa aton pagpadayon, i-congratulate naman ang Barotac Viejo MPS, nakadakop man sila sang top 7 no nga most wanted person sa municipal level ni siya kahapon alas 11:45 kahapon dito sa Barangay San Lucas, Barotac Viejo. Nadakpan ini si John Albances Ipaguntala no sa sala naman siya nga murder. No, congratulations dira sa officer in case PMSG Rodolfo Prudente under the direct supervision syempre sang ilang Chief of Police Major Ken Albert Lipsha. Congratulations. Congratulations. Gisundan man nila sang Batad PS nga nakadakop man sila sa isa ka wanted person sa sala naman niya sa pagbayular sa Republic Act 9262. Nadakpan ining si Erne Filomeno, no? Dira sa Barotac, dira sa Batad MPS, congratulations. Sa sala naman ni siya nga malicious mischief. No, nadakpan kahapon alas 2 sang alas 2 sang hapon kahapon dito sa Barangay Poblasyon Dingle Iloilo. Nadakpan ini si Rinel Lumawag, ikimbang 24 anyos ang edad nga taga Barangay Tulaan Dingle Iloilo. Congratulations Dingle MPS syempre sa pagpanguna sang ilang Chief of Police Major Jonah Galicia. Yes, congratulations gid Dingle Municipal Police Station kag of course no acknowledge gali natin alert level 3 pagkita nga daan no so kag congratulations no liwat sa Gimbal Municipal Police Station kag ining mga suspitsado mga ano ni mga may edad na mga senior citizen na may 72 years old, may 69 no. So kumbaga hindi na ni dapat sabayon bakit siyempre may mga edad na no. Ang iban kasi kinabalibad nila diversion lang ganun. Pero sa subong ng COVID mga nanay, mga tatay, tiyoy, tiyay, please hindi na ha pera sa illegal gid siya ya. Makabayular pa kita ya sang sang alert level 3 nato. Kag ano na diversion
violation pero dalag ko man ang taya, no? So mo na pag lang basta may taya na gani illegal gambling gina. Okay lang tanay ko pit kanay ilong kag dulunggan lang na tanay kay hindi hindi na Pero illegal ano gambling, no? Pero ano kasi volume sang tao, no? May Ang gathering, social may oo. gathering, ang social distancing dira isa pag din na bayular bayular nila, no? Okay, sa itong pagpadayon, ang uton MPS nakadakop man sang isa ka wanted person, no? Sa sala naman na siya nga qualified theft, no? Nadakpan ining si Evelyn Salaver E. Lavilla Gonzaga, no? Congratulations dira sa uton MPS sa pagpanguna syempre sang ilang Chief of Police, Police Major Robert Jason Pancha. Congratulations. Congratulations sa Tuon Municipal Police Station. At syempre, ang San Rafael MPS nakadakop man sa isa ka wanted person sa sala naman ni sayang pagbayular sa Republic Act 8294 or kung ining illegal possession of firearm, no? Nadakpan ini si George Panis E. Ordehan, 49 anyos ang edad, nga taga Barangay Sitio, Takayay, Barangay San Florencio, San Rafael, Iloilo. Congratulations. Sa officer on case nga si PSMS Jeffrey Mark Libona. Congratulations. Kaya syempre, ang atong tigbawan ng PS, nakadakop man sa isa ka wanted person, sa sala naman ni saya nga pagbayular, I mean, sa Republic Act 1161 or ining other amended din siya gali otherwise known as the Social Security Law. No? Nadakpan ini si Edwin Hardillo E. Malikay, no? 55 anyos ang edad, nga taga Barangay Tanpael, Tigbawan, Iloilo. Dila sa Tagbawan MPS, congratulations sa bago nga OIC, si Police Lieutenant Mary Jane Panes. Congratulations. Yes, no, sa tugang naton nga balita, no, acknowledge man naton liwat no sang nagligad nga adlaw ang accomplishments sang Miagao Municipal Police Station. Ining nakadakop naman sila no sang isa sini ka persona na naga-involved no sa nagapanguliktas ang taya, no, sa sining illegal nga bulang kag nabtan gid sila dito man sa bulang ang ini nga persona nga kilala kay Ronnie Islom, 36 anyos, no, kag ginpailanan sang kaso sini nga pagbayular sang Presidential Decree 449, no, o kun ini nga pagpataya no sang illegal sini nga bulang. Kag once again, no, congratulations sa Miagao Municipal Police Station. No, sa istansya MPS naman, isa man ka wanted person ang ilan nadakpan kahapon alas 10 ang aga dito sa Poblacion Zone 2, istansya Iloilo. Nadakpan ini si Janelle Manuel Itan, 52 anyos ang edad, nga taga Poblacion Zone 1, istansya Iloilo, sa sala naman siya nga estafa, no? Congratulations. Amo man ang Kalinog MPS, may ara nga nag-voluntary surrender dito nga wanted person, no? Sa sala ni naman ni saya sang pagbayular sa Republic Act 926 or hindi nga violence against women under Children Act of 2004, no? Nadakpan ining si Joselito Padillo E. Castor. No, congratulations Kalinog MPS. Congratulations Kalinog. And then sa dugang nato nga balita, no, ang acknowledgement nato ng Barotac Nuevo Municipal Police Station sa papanguna sang ila sining Chief of Police, no, Police Major Rowena Hubero, no, nga nakadakop ini sila sang mga engaged, no, sa mga dakop sa akto ining mga persona or 5 ka persona nga nagahiwat sang illegal nga pabulang, no, dara sa Barangay Tabok Suba, Barotac Nuevo, Iloilo, no, kag ni pasakana sang kaso ni kahapon ining 5 ka persona nga nagahiwat no sang pauwak, no, dira sa Barangay Tabok Suba, Barotac Nuevo, Iloilo. So once again, congratulations Barotac Nuevo Municipal Police Station, of course sa ila sining investigator on case kay Police Staff Sergeant or Police Senior Master Sergeant Samuel Dorilag. Congratulations and the rest sa mga personnel nato dira sa Barotac Nuevo Municipal Police Station. I-acknowledge naton si Sir Dan Fuentes. Good morning man sir. Si Gings Kli Xiaotong, si Venancio Paling, si John Diaz, good morning, live kamo sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Thank you so much. Kag syempre, i-congratulate naman ang Kalinog MPS, no? Isa man ka nag-surrender dito nga wanted person kahapon, no? Alas 10 ang aga, dito sa Kalinog MPS,
amo ining si Joselito Padillo Icastor. No? Na-mention ta na ni Kagina, no, sa liwat, congratulations sa sa Kalinog Kalino MPS. Municipal Police Station. Kag syempre ang Liganes MPS, no, may ara digto nga nag-surrender nga isa ka kalibre 38, no, nga isa Yes. ka private citizen digto. Congratulations Liganes MPS. Congratulations, Liganes. Kag syempre ang Carles MPS may ara man digto nga nag-turnover sa isa ka loose firearm, isa ni siya ka unit sang homemade 12 gauge Gauge shotgun. Congratulations. Amo man ang San Joaquin Ilo MPS, Yes. may ara dito nga nag-turnover sa expired ang firearm, no? Isa ni sa kakalibre 45. Amo man sa Limeri MPS, may ara man dito nga nag-surrender nga lost firearm, isa ini siya ka 12 gauge shotgun. Amo man sa Pasig MPS, may nag-turnover man nga isa ka explosive, no? Isa ka cartridge of 40 mm, no? Congratulations. Congratulations kag speaking of firearms and explosives, no. Alin sang Lunes, no, sa pag paindis-indis, no, sa aton sining mga kabanwanan sila sining accomplishment, naglambot na tanan sang 12 tanan karmasutang ang natigayon nga ma-recover sang aton sining mga kapulisan ining mga paltik ni, no, agin surrender sang aton sining mga residente man, and then duwa ka explosive na tanan, no, na surrender alin sang Lunes nga adlaw tubtob kahapon nga adlaw, no, kag sa wanted persons naton try tres na ka mga wanted persons ang natigayon nga ma-recover or na aresto, no, sa aton sining nga kapulisan. Ang iban dira ano man or voluntary surrendered man, ang pila dira o tatlo dira ng voluntary surrendered. Kag that's why, no, alin sang Lunes, Martes at Miyerkules 33 na tanan ka mga wanted persons ang natagayon naton sining nga ma-aresto. Kag of course, no, padayon man sa aton sining nga kampanya sa gihapon, no, sa sining uplantikal naton, sa mga ano naton dira mga Ilonggo dira, no, sa mga kutura naton dira nga may simeng ginauptan pada ka mga paltik nga armas o kung expired man, no, magpalapit lang sa aton sining mga municipal police station agon nga surrender kag attorney nang inyo sining mga armas. Kag speaking of armas, no, ma'am, no, padayon ang aton sining Comelec gun ban nga nagsugod sa Enero 9 hasta ini sa June 8, no. Yes, no, 1 month after the election, or kumaga 5 months or 150 days ini nga Comelec gun ban, no. That's why nga padayon ang aton sining mga Comelec and PNP and AFP checkpoints sa mga kabanwahan, no. So sa aton si mga pumuluyo dira, always ano nga ano lang kita sa aton ng mga checkpoints, be courteous man kay ma-courteous man aton sining mga Ilocos nga mag-approach sa inyo, no, why hindi nang manugay waras kay why man ang problema. Kag although ma'am nung damo nagapalabot sa aton sa mensahe no nga nagapasalamat sila nga aton sining mandate nung ginaubragin naton pagi sa pag implement sang sining Comelec checkpoints agod nga napreparahan naton nga maging mataway ang aton sining 2022 national and local elections. Yes, no, sa habaan ng pasensya, ipiparar ang ID nga daan para dasig lang ang pag-check sang aton kapulisan dira. Ang kooperasyon nyo gid ang pinaka-importante. Yes. No, kag syempre election period gani sa liwat from January 9, 2022 kaupod man sining ganba naton up to June 8, 2022. Kag syempre sa February 8 hasta May 7 amo na naga-start ang campaign period for national positions. Kag sa March 25, 2022 to May 7, amo naman na siya ang campaign period para sa local positions. At sa April 10, 2022 up to May 9, amo na siya ang overseas voting period, no? Voting period sang mga overseas nato, no? Kag sa March 7, amo na siya ang last day, no, sa local absentee voting. Kag sa April 27 to 29, amo na siya ang local absentee voting period, no? Kag syempre ang liquor ban naton from May 8 to 9 ang liquor ban nato. Kag syempre ang election day naton is ang May 9, 2022. So expect or ano nato na lauman sang inyo sining mga Ilocos nga sa during sang eleksyon o kag dispera sang eleksyon, tani wala sang hubog, no, nga magakadto sa mga eskwelahan kay liquor ban na, no, dispera sang eleksyon May 8 hasta sa election day May 9, no. Kag clarification nato na regarding sa sining local absentee voting sa mga pumuluyo naton dira, no, nga halimbawa sa mga Ilonggo dira nga nagatrabaho outside province ang Iloilo, either sa Aklan, Antique, Negros or Capiz kamo,
Hindi na ko magkadto din sa Iloilo agad nga magboto during sa election day, Yes. kundi apply ka mo sa aton sini nga local absentee voting nga nag-asa sa March 7 no, ang application sang local absentee voting para by April 27, 28 ug 29 magaboto ka mo sa probinsya kung sa diin ka mo na-assign, either private man ang inobrahan nyo or government employed ka mo, agad nga hindi naman inhasol sa inyo nga mag-travel pa kag mag-waste ang time during sa election day, kundi mag-advance ka mo boto para sa local absentee voting. No, i-acknowledge man naton si Sir John Eradio, Congress Miagaw PNP, nabulaga gid kamo nga manugbulang sa Miagaw. Good job. Gid Miagaw PNP. Si Rista La Vista, maayong aga madam. And sir, keep up the good work. Salamat kay Mabalita Manda sa nagakatabo sa Iloilo. From Bacolod naman niya si Sir Rasta La Vista. Thank you so much. Napag-asang pag-alalon sa inyo. Ang summary of COVID cases, ang 26 cases, ang Uton, ang Pututan, Pavia, may tig 23 gid no, ka new COVID cases. Ang Pavia, Banate, ano pa ni, Banate, Saraga, may tag 13. Ang Santa Barbara 12, ang Barotac Nuevo, Tigbawan, Sara, may tag 11 cases. Ang Balasan, Kagkalinog, may tagpulo. Ang Pasi, Istansya, Lambunaw, may tagwalo. Ang Dingli, 7. Ang San Dionisio, Liganes, 6. Barotac Viejo, Dumangas, Concepcion, may tig 5 no. Kag 4 man ang sa Gimbal, Kaganiway, tig 3 naman ang San Joaquin, Alimudian, San Miguel, Miagaw, Mina, Mahasin, kag Anilaw no. And then may araman tig 2 ang Badyangan, Kabatuan, kag may kag Leon Igbaras rather no, Igbaras no tig 2 man. And then may araman tig isa ka kaso ang Leon, Carles, Tubungan, or Bingawan rather no. And then Carles, Tubungan, New Lucena, San Rafael, Lemery, kag Dueña. So 41 towns gid ang may positive nga kaso sang COVID kapon ngadlaw. Kag kumbaga duwa na lang gali ka banwa wala no. 41 to mo nang nagataas halos tanan ng banwa may ara na sang or naga positive sang kaso sang COVID. Pero ang salamatan lang naton ma'am kay ano ma'am nagnubo ang aton sini nga mga admitted no or mga hospitalized naton is 44 lang. Siguro epekto man ni siguro sa ano ma'am, ang the rest is asymptomatic. Siguro ang epekto man ni siguro ma'am sang nakapabakuna na ni halos. Yes. No, sa muna kung nakabakuna na kamo hindi na kamo ma-hospital kag mangin asymptomatic lang kamo no. Laban-laban nagdamo ini siya kay tungo sa contact tracing amo ina nga gina-remind gid namon kamo nga bawal anay ang gathering ha. Pag please observe naton gihapon ang social, ang wearing of face mask, social distancing, ang washing of hands, kag syempre ang pagsuksok bala sang face shield bala, okay gid na, okay gid wala gid na ginabawal no, mas doble protection, mas maayo. Kag syempre sa mga wala pa gid na bakunahan, magpabakuna na kita. Sa mga kompleto na Romera pag no, ang libre ang bakuna. Yes. So pamulang ginaulat magpalapit na sa aton sining mga vaccination sites. No kag speaking of bakuna, ang aton sining Iloilo Provincial Health Office no nagpagwasang ila sining announcement no nga ongoing ang ila sining vaccination rollouts ini until January 28 no. Ang except lang sa Lunes nga daw wala sang bakunahan apang mayara sila sa Robinson's Place Pavia kag sa West Visayas State University. Yes, no, evali dra sa Robinson's Pavia is Martes, Miyerkules, kag Huwebes, ongoing ang ilang vaccination rollouts, and then kada Biyernes is yara sa West Visayas State University Cultural Center sa Luna Street, La Paz, Iloilo City ang bakunahan. No? So magpalapit lang kamo, agod nga mangin matawhay no, ang or anytime sa mga na-mention naton nga adlaw, pwede lang kamo Robinson's or sa West Visayas State University. Kay I think no or subong is mataway na compare sa mga previous weeks. Yeah, so wala na masyado sang pila. Pag syempre, reminders, ang Iloilo Province
ara naman sa alert level 3, no? The same gyapon ang panugyan sang aton nga provincial governor, no? Ang pag-observe lang gihapon sang social distancing, wearing of face mask tanan, no? Ang tatlo na kaen tandaan tagi dina. Kita mismo magbinuligay, no? Kita lang gid ang maka-resolba man sining aton problema. Kung ano ang mga programa sa atong gobyerno, aton na lang pagasuportahan, no? Speaking of quarantine restrictions nato, no, kada siyempre no ang Iloilo province, no, ang pinalom na sa alert level 3, no, although nga basa aton sa provincial governor, ang aton nga implement sa extension, no, sa base ang executive order 001-B, no, the same lang no mga restrictions ang pa-implement na nga aton sining mga indoor capacity maximum 30% lang. And then 50% naman maximum sa outdoor venue nato, no. Dapat maximum na kag dapat ang aton si mga participants, no, kung may mga gathering or mga meetings kamo dira dapat fully vaccinated ang aton sining mga participants sa mga venues nato, no. 30-50 lang, no, ang 50-70 si previous pa to, no, sa alert level 2 pa, pero subong 30-50 lang ang gina-allowed, no. Kag of course, no, ang aton sining mga restaurant padayon man gyapon ang aton sining mga liquor ban, no. Bawal gyapon mag-serve sa mga ilimnon, sa mga restaurant, kalanaan resorts, no. Kag pwede ka mong painom sa inyo lang sining panimalay lang. Okay, no, kag aton man na i-acknowledge si Alvin Horario. Good morning, ma'am and sir, sa inyo balita update gid permi sa news ang Kudian Ibiza, no. Thank you so much. Yes, thank you so much. Alvin, amo man si Sir Leonard Kasakete. Good morning. Stay safe always, no. Kag sa subong aton ihatag sa inyo ang mga panugyan kung ano bala ang aton pagabuhaton kung ikaw naging biktima sa pagpanglugos, no. Amo ini siya ang mga programa, mga tips nga ginapaabot sa inyo sang aton na WCPD or the Women and Children Protection Desk, no. Yes. Siyempre ginpangunahan ina ni Police Major Lisa Nofuente, no. Ano bala ini ginatawag naton nga pagpanglugos o ining rape, no. Ang paglugos amo ini siya ang pagpersa bala nga sexual nga ginagamit para matigayon ang ila gusto, no. Ginagamitan ini sang persa o kung pagpahog, pag pasulod sa perta o kun nga sa kinatawo sang babayi, no, gamit ang kinatawo man sang lalaki, no, tudlo o kun bagay bilang instrumento nga ginagamit batok sa iya kagustuhan, so sa iya sang isa katawo, no. May ara man ginatawag nga marital rape, no. Ang paglugos mismo bala sa imong asawa, no. May ara man niya sa date or acquaintance rape. Ini klase nga paglugos ang imo mismo nobyo, kaupod mo o kung abyan mo, no. So ano ang imo-himuon kung ikaw nangin biktima sa pagpanglugos o kung rape, no. May ari ide ang aton nga WCPD sang handom nga mga tips, no. Una, hindi ka na magpangligo o kung magpanghugas, no. Kaysa sa muna nga pamaagi sina, may ebidensya nga makuha nga kontra sa nag-rape sa imo, na. Tandaan ta na, ha. Halimbawa, kung nabili ng iya nga mga similya, bala, may buhok o kung higko dira sa dugo, no. Ikadua, amo nigtagua ang imo nga bayo, no. Ang bayo mo gisupsok mismo sang time naging rape ka, no. Isulod ang ginuba nga bayo sa isa ka plastic, pag pwede ini magamit nga ebidensya, pwede man sa di bala hindi na kita masyado plastic, bayo nang kita mo ng plastic, ano bala papel, nang mag-grocery ka, mas manami na, kay example may semen na da or may blood, hindi bala mismo mag-contaminate na manami sa supot nimo isulod. Kang ikatatlo, ang pagpatanaw sa doktor kung nurse o health worker, no. Magkadto sa magpa-examine sa eksperto nga doktor, kay sila amo na ang makadetermina kung may ara samad o agi ang pagpanglugos, no. Ang ikaapat, isulat ang natabo, no. Importante nga igasulat mo ang detalye sa paglugos sa imo sa halin sa umpisa. Ini nga kay amo ini ang makabulig, no, makakuha sang testimonya sa isa ka biktima nga gamito ni na testimonya sa korte, no. Kagang ikalima, syempre ang importante isugid sa pulis ang natabo sa imo,
no, iga-report ini sa ang krimen sa aton nga mga police station, no. Kag ang ikaanom, ang importante ang pag-file sang kaso batok sa suspect, no. Hindi ka makadlok, no. Yun ang kumbinser ang biktima nga maga-file sang kaso batok sa suspetsado. Hindi ka mo padala-dala sang pahog. Kung ikaw naging biktima sa papanglugos o kung rape, mag-report, no. Kay ang tanan ini diri sa Iloilo province, may ara kita 43 ka mga police stations, may ara pa kita ka duha ka mobile force companies. Adto lang kamo miskandinra, example na tabi Santa Barbara, nadlo ka tuya, digto kayo nag-report sa inyo sa inyo Lucena, okay ginaya. Kay may ara kita diri ang ginatawag ng mga WCPD investigators or ang Women and Children Protection Desk investigators, mga babae ni sila, amo ni sila nag-interview sa mga biktima nato, no. Sa liwat, no, ginapanugyan sang atong WCPD Chief Police Major Lisa Nofente nga magreklamo, magkaroon sang isog kung ikaw naging biktima sang rape o kon pagpanglugos. So sa muna na sa mga ang iba nabi mo hindi sila aware nung nangin biktima nagli sila no kay ang even nga simple lang nga pag pangurikap sa imo is part na nasang or pwede na makasuhan ang inyo sining perpetrators nga kaso sining rape no. Kag sa mga kalalakihan man no halong man kamuri no nagay kamo sa dahing balang mga yamuhat sa mga kababayan no. So mapwede sa nga mangin part sa sang mapwede ka mo makasuhan sang rape kung ang iba na daw lang ulang nga mamba sila nga joke lang or kami kay mismo kasi ginarason na ng mga babae mabalaan na namo niya kung diin ang part nga gina-joke lang kami kag din ang part nga ginabastos na kita. So muna no sa aton sining makaga ano ng kaso ni rape do pareho lang sa mga murder nga wala sang piyansa no. Wala ni piyansa. Kung once ka ano ka mo daw nagulugan kung maran to wala gid na piyansa. Pag ang rape bala pwede babae o kung lalaki ang biktima ha na. So muna no sa aton si mga ano dira may mga biktima gid nga kapamati dira no. Hindi gid mag pangduduwa nga mag-report no sa aton sini nga mga municipal police station kag i-approach no anybody nga masaligan ninyo agad nga i-report kung nangin biktima kamo sa pagpangabuso. Kag may araman kita nga tips ma'am speaking of pangabuso no kag sa safety no sa mga kababihan no. May ara kita tips nga paano makipag-meet sa inyo sa mga chatmate no. Sa mga kabataan dira no kadamo sa mga minor nga naga-curious bala na sa una eyeball. Mga eyeball na bala sa mga so textmate kag mga callmate no. Kay subong ano na siyempre may social media na, may Messenger na, may Facebook na. Iba na may mga ano may mga Viber or mga may damo sa mga platform no. Iban nga ni subiskan sa mga TikTok kanino mga Instagram dira no. Kadamo sa mga social media platforms sa pwede gid magamit makipag or makipag-meet sa someone nga gusto ninyo maging friend. Kagang iba no. So amo na probably mo makakos or makalambot ka mo sa mga kasway sang rape no. Pero prior sina dapat tandaan naton mga tips nato no. Una dira no nga makipag-meet ka mo sa mga public places no. Hindi ka mo makipag-meet sa mga likuan dira nga kamulang bala no dira tawo no. So dapat makipag-meet ka mo kapin pa hindi niyo kilala ng tawo nga no sa mga public places nga kaya sa mga plaza or sa mga simbahan dira nga may tawo lang may witness ka mo no. Kag tapos kung makipag-meet ka mo mas better magdala ka mo sa mga chaperon bala or may mga relatives ka mo kumbaga with body kung sa niya tawag na sa military no sa PNP is dapat may body gid ka mo na god nga mangina may upod ka gid no. And then before ka mo pag-meet no, pwede nga ano na ka mo video call na ka mo no. Para makita mo sa ma-familiarize yung itsura niya. You know, may ang iba niya ka kuan nga way ka pakita ang itsura. So hindi ka mo makumpiyansa gid ra. Ang ginagamit na nila ang mga profile picture ng mga gwapo, mga sexy, dali sa personalya. Amo na ba si mga tawagan mo ano sa mga delivery sa casual delivery naton nga expectation versus reality Pero hindi naton basihan ang physical nga attributes sa isa sini ka tawo nga gusto naton makipag-meet. Pero ang aton dira is security ninyo bilang chatmate kamo kagbabihan bala biktima ka mo mga wanted gali na o mga or basi tuyo ka mo nga luguson gali hindi nga sila nga makipag-friend sa inyo no. So careful gid no tapos avoid ang mag-inuman namo pag ina ang iban mag-op lang nakita na yung mga sa ano na mga ka-chatmate nila ano na mo po dayon mainom kasi siyempre shot na tiyan mo nang nambal nila basta may alak may balak so along kita sa mga kabataan na kapin sa mga minor bala kag sa mga ginikanan man no ngawin nyo si mga kabataan especially mga kababihan no i-monitor nyo man ang ila sini nga social media kag of course no sa mga kabataan always get
respect sa inyo sa mga ginikanan nga maglisensya gid kun diin kamo makadto no, inform your family and friends about your textmate na gid no. So dapat kilala sa inyo sini nga ginikanan. Amo na bala kung guys ano, hindi man kita naga victim blaming kung guys amo na bala nga kung anong matabo sa inyo way kabalo even ang ginikanan nyo bala. Amo nang masubo kung kisa nga reality no, kabudlay man mag-imbestigaran kisa ang mga kaso kung kisa nga way kabalo even ang pamilya no. So sa mga minor naton dira no, hindi naton paglaboton nga maripan kamo, maabuso kamo antes amo na bala may mga precautions dapat kamo nga himuon sa mga kabataan dira, hindi nga sila nga balatyagon nyo lang inyo sini nga pamensaron no. So amo na remember mga kabataan na ini ginikanan bala naton wala na sila wala na sila yasang kubrahon nga ikalain naton no, pabalik-balik ina nga gina-advisean kita kisa gani nagakadto pa na nga may akig pa na nga dala pero para gid na sa aton. Ako mismo nagambal ko na sa anak ko, ginakigan ta ka because I love you, ginakigan ta ka gusto ko kasi you will grow to become a better person. Hindi kay the more ina bala mga ginikanan nga wala bala halos wala gina nakikita ang miskan sala na wala gina correct, hindi gina iya good no. Sa mga kabataan dira please intindihan nyo kag sa mga ginikanan man syempre along the way samtang nagadako na ang mga kabataan nyo, balaan nyo na kung anong mga batasan nila, balaan nyo na kung di inyo sila tirahon dapit nga inyo sila advisean no. Pag remember sa mga ginikanan hindi kita mag-advise sa aton kabataan kung mga hubog kita hindi gid. Kago siyempre na sa mga kabataan no, pasalamat kamo kung may mga ginikanan pa kamo nga naga-agubay, naga-guide sa inyo no. Maging grateful kamo hindi nga sila nga kung may ginikanan ka, daw may aray kakakuba ang adlaw nila kung ginasaway sila no. So amo na ginabali ma'am no nga kung tanan nga gina-advise sa inyo kag ginasaway sa inyo, isa na ka sign sa pagpalangga kag para man sa inyo sini nga seguridad. Yeah, thank you so much Ma'am Christina Ilan. Happy morning and ara mandira si Ma'am Bembot Apol City. Good morning Ma'am Pingping kag kay Sir Maid Ayad nga aga sa inyo nga tanan. Thank you so much. Kag syempre gusto ko liwat pasalamatan si Tatay Ralphie Oropeo kag si Nong Nicanor Aldea sa pagbulig nila kag gina sa akon. Thank you so much. God bless. Yes, no, kag mo yan to mga accomplishments kag mga updates kag of course information nga dapat ninyo mahibaluan, mga nakatag kita sa mga tips no sa inyo subong nga aga. Nalipagid kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatian ang mga accomplishment kag programa sang inyo mga Ilonggo Cubs. Kag of course no, sa ngalan sa aton sini nga Provincial Director Police Colonel Adrian Aculiador kag nagapasalamat kami sa liwat no sa inyo sini padayon nga suporta. Keep on sharing sa pag-like sa aton sini nga mga posting no para sa Subongaga ang the new big hits ang Police Regional Office 6, ang Hot Dowo no, ang daily habits sa mga Ilonggo, ang of course no Hot Dowo sang Iloilo Police Provincial Office, ang Waisang Liwan kundi ang Kape kag Balita. Sa ngalan sa inyo sini nga regular host Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. upo din sa Subongaga ang inyong Melo Caps, Police Corporal Erin Magarso. Ang ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Tupas Umiten. Inyo Masaligan.